Mga abyan, inyo subong mapatian. Ang katapusan nga bahin sining aton sugilanon. Kahisa sa dughan. Ano ba lang buot sa lingon ni Choy Gardo sa iyang mga panghambal sa akon? Ano ang buot niya sa lingon? May malaya yan siya nga ginaplano. May ara ayhan. Ano ba na natabo sa akon na po ba? Pag-abot niya, halid siya sa dito siya nagkanto. Wala ba siya nagsugid sa akon? Naghuhi-huhi ang iya baga. Ano ba lang natabo kay Joel? Ano? Ay, ano ba lang natabo kay Joel, ha? Nga hindi ko siya makontak. Nag-reply na sa akin si Aubrey, ang best friend ko. Uy, wala yaman ko na makita si Joel. Ay, ano ba lang tao nga to man? Pagkatapos nga nagprangka sa akon siya na batyagan, wala na nagatawag-tawag sa akon. Ay, kamusta na yan si Joel? Okay lang pala siya? Gin-off ko na akong cellphone. Basi kon magtawag si Vina kag matabinas ako sa akong iyambal sa iya. Kag mahambal ko nga nagkita na kami ni Choy Gardo. Kag mahambal ko man ang mga gintang saysay sa ako ni Choy Gardo. Gusto ko't nari nga. Gusto ko konta ni. Mbatian ang yatingog. Apag paano? Paano kung natabinas ako sa ako niyambal sa iya? Hindi ko man gusto nga. Nga masugid sa iya. Ang amon ginistoryahan ni Choy Gardo. Basikod. Magambal siya ga. Nga nagpasugot ako sa gusto ni Choy Gardo sa iya bang ginapahambal. Hindi ko gusto gayatag ko ikaw, Vina, kay Gardo. Palangga ko ikaw. Kaya hindi ako magsugot na madulak pa sa akon, Vina. Nagpangako ako kay Manong Jeffrey. Napangapinan ko ikaw. Nagamo sinambuhatan ko. Pangapinan ko ikaw sa tanan nga butang, Vina.
Oh, mga bata-bata, karon sa gabi, himuan na ninyo akong ginasugo sa inyo ha. Gusto ko nga, himuon ninyo nga inutil ang Joel ngay na. Tungod kay, daw matig ang buang. Hindi magtuman sa akong ginapangabay sa iya gani. Ipakilala ko sa iya kung ano maakig si Gardo. Animal. Hindi ako magsugot nga siya ang makaangkon kay Bina. Hindi ako magpasugot sina. Gani karon sa gabi. Hulag na kamo. Kagkastiguhon ninyo sang maayo-ayo ang Joel nga ina. Okay, bossing. Wala sang problema na, bossing. No problem. Basta kaming magiho. Perfect. Di ba, unteng? Mayo lang kinabutan ko panghabli ang mall ngayon eh. Hindi rin ako ano mamakal sa ako ni regalo kay Joel. Amo man kay Vina. Nagsaya best friend nga si Ubre. Crush ko na nga daan si Ubre. Kag sa dason nga adlaw naman ang ilang graduation. Mayo lang kinaabutan ko pa ang mall. Busy nga daan ako kagina sa opisina. Ano pa, wala ko dayon mabakal ang gusto kong regalo para sa ilang tatlo. Makadto ko to sa unahan. Mayo kay hindi masyado madamo ang tao dire. Kag 10 minutes na lang magsira na ang mall ngayon eh. Dasigon ko lang ang pagpamili. Agod maputos na dayon kag ihanda ko para sa graduation sang tatlo. Boss, Oh, boss. kumusta ang ginsugo ni boss sa aton? Sino gid parang boss niyo? Ako kung sila re. Ay, may pinaka-boss kita ang aton nga leader gid, si Bossing Ay, maganda. Garto. Do siya mga tangkuloy ka mo dua. Aw na do. Amo na gani mga tangkuloy mo. Oh, nag-tick ang cellphone mo, Larry. Nag-tick ang Ilabi. cellphone mo. Ibasahon ko. Opta. Kape pa ganun siyang grabe siya nagbasa. Ginasikat-sikat do. Gaso nga tao. Basik may mga kwarta na pala. Mga bata, pumati. Ay, Kung mga hindi ka mo bungol nga dua, pamati ka mo. Uy, pamati ka mo. Tatlo tadi ho, ano nga dua man do sa gago ka. Ano siling mo? Na ano? Why boss ah? Pamati. May ginahonghong lang ko di. Pamati. Ay, sa kasi po. Ang Kwarta gudog-gudog. Ano to? Kwarta na wala ilaw. Grabe. Mga bata-bata. Bata-bata. Karon sa gabi, Aha. Ano? bantayin ninyo si Joel. Kag imuan ninyo nga inutil. Uy, Aba. Hindi ko makapati. Sino? inutil ko no. Hey. Inutil ko no buriri. Grabe, no? Oh, gas. Mga gas. Ang grabe, sa ospital, ang kuloy. Oh, hoy. Kwarta naman eh. Huh? Yan si Boss Larry. Maniguro naman ah. Ano naman ang ginaplano na ihan ni Bushing Gardo Bush? Base ko ni papatay na ginasig ko na Joel. Agad wala na sige ba makaagor kay Bina. Amo gani. Ikaw ya, Borere, ano ang ginaplano mo kay Joel karon sa gabi? Ani siguro boss. Aton siya nga balian tiil. Tilawan mo na, aw? Natilawan mo na? Why pa? Pero balian na sa tiil. Aw na, no? Bati ka boss, why? Kabati ko, tunto ka karon na. Di ang budget ko boss. Ako ang mangita pa. Gagon mabali ang tiil, Joel.
Pero pwede mo tiksan si Bossing Gardo. Tiksan si Bossing Gardo. Nga para sa ano? Tiksan mo sa Bugalibus. nga. Bugalibus. Tiksan mo siya nga. Ari na lang. Aton atangan. Si Joel. Pagkatapos sa graduation, hindi lang kanay subong. Kay mas namin na, kay kun nagadugay, mas nagatrilling. Di ba labas? Di ba labas may utok, boss? May utok ka man na, bisan gamay. May utok man gali si Buri. Kag. Ako pa ya. Di? Ano, boss? Pwede mo Doon tiksan siya man ng ilaw Bossing pinyon, Gardo? Boss Larry Boss. Boss Larry Boss. Boss. Ano? Boss Larry Boss. Boss. Amo man. Doon namin na. Sige. Ako ang mabantay sa pwedeng angkin naton. Ako makuha naton si Joel nga wala sang sablag. Wala sang tawo nga makabalo. Wala siyang sa vlog, kalag lang. Ara na. Nag-text naman si Bossing Gardo. Basaon ko, abe. Grabe mo message to ni Eduardo sa sound card eh. Ipadala ko ang inyo budget karon gid kayon para sa inyo nga mga bisyo. Bodo ka nami. Kay balaan ko, Oh, dugi na kinam-kinam na kamo sa mga bisyo nyo nga mga animal kamo. Uy, animal. May paaman pa yung animal eh. may paaman pa, boss ba? Sige na. Amo gani, boss. Oh, man. Sige lang. Sige na ba, Boss Gardo? Boss Gardo? no, kuya ako na. Boss Larry, mapuli ko hanay kay katuan yang ako nasawa. Asawa mo? Pila na kabilong asawa mo gani, boss Burere? 5. Ay, di ko si Buriri, gaso. Nagagalipat ako. Pareho ka mga tingog eh. Kalain sa tingog ko. Ikaw bala, Boss Larry, daw ginabaliktad mo ginagaman tingog ni Lungkoy. Lungkoy, kalain ba? Uy, sige na. Kubrahan na to ang imong batunon nga kwarta kay Boss Gardo kay bahino na naton. Amo ka na, boss. Ati, sige. Di ba Kubrahaw na nato. tatlo lang kita kabilog? Nga nagdamo kita. Basta kwarta kadamo tano. Ang mga upod tabi nga to sa sulod nagluluwa eh. Amo gid mga dahak-dahak mo nabi sa kwarta mo. Ipos sa kabudra. Tara. Lakata. Mayong adlaw to Joel. Mayong adlaw man, tayo mo nung Jeffrey. Kumusta? Okay lang nung. Ginkaduan ko gid ikaw sang hungod diri sa inyo balay. Tugod may Oh. ara ko importante nga ihambal sa imo. Iyambal? Oo. Ano na nung? May tawo ako nga ginsugo agod panilagan kung si sinog gid ang tawo nga nagadumot gid sa imo kag naginsugid siya sa akon. Siling niya si Gardo kuno ang among nga tawo. Gani ginapaandaman ko ikaw nga maghalong kagid kay Gardo. Wala makibalo sinong Jeffrey nga nagkita na kami ni Gardo. May ginahambal ka bala, Joel? Ha? Ako pa nung? Wala. Do may gusto ka inugambal sa akon pero nga hindi mo paghihambal. Ano bala ina, Joel? Isugid ko bala sa iya nga ako nasaksiyan. Nga ginpanghambal sa ako ni Gardo. Ako nung inang wala. To Joel, kung may gusto ka nga isugid, makalaom ka nga, hindi ko gid na pagipaabot sa iban. Gani isugid na kung ano ang gusto mo nga isugid sa akon. Nung Jeffrey. Ako nung inang amatuod. Nagkita na kami ni Gardo sa isa lang kadlaw nang. Kaganong mga ginahambal niya sa imo? Ang matod nung ginambalan niya ako nga palayuan ko na kuno si Vina. Ano? Amoy nang ginahambal no. niya? Oo. Kung hindi ko kuno pagpalayuan si Vina nung
Malain ko no siya kung maakig eh. Hindi ka lang magkabalaka to, Joel. Kutob sa akon masarangan. Buligan ko gid kamo ni Vina. Nga hindi kamo mabiktima sang kadautan nga ina ni Gardo. Nung Jeffrey, Tungod siya man ang kabangdanan kung nga ang wala ko sang nobya hasta subong. ano? Oo, Nga man oh. ginpapatay niya ang akon tani manginubya. Kuna mo. Asler na gali na si Gardo nung kuna mo. Kung gusto ni Gardo nga kuhaon gid na niya. To Joel. Gani maghalong Nung ka sa iya. Jeffrey. Maghalong ka gid. Labi na gid ka nagahinga lapit na lang ang inyong graduation nga duha ni Vina. Mo gani nang kag ginakulba na ko sa may matabo. May tawo na akong ginsugo. May ara na to Joel. Nasugid ko ng tanan kay nung Jeffrey. Wala na ako sang likom sa iya. Abi ko kung makakig siya sa akon eh. Apang hindi magali. Apang ano ba lang iregalo ko kay Vina man? Para nga malipay man siya sa amon graduation nga duwa. Ano ba lang ako niregalo sa iya? Ano? Ay, ano yan na ginistoryahan ni Joel kag ni nung Jeffrey ha? Nga kadurot gid sang istoryahan nila. Kag hindi sila gusto nga magsulod ako dito sa balay. Gusto nila diri lang ako sa guwa. Ay, gabi na. Ay, grabe no. Do kasan ulang. Mag-graduate na gali kami. Grabe man ang pag-updanay namon ni Joel sa amon eskwelahan. Do hindi ako makapati. Nga sa kalawig sang panahon, mga luyag man lang siya gali sa akon. Hi, Joel. Ay, hindi ko ginmabalaan ang ginaistoryahan nila kagina kay ginapaandar nilang TV. Diri sa guha, pero ano yan ang ginaistoryahan nila dito sa sulod ha? Kabay pa nga wala lang ginaaway ni nang Jeffrey si Joel. Wala man siguro Kay do kaayo naman dyan isang pagtamod ni nang Jeffrey kay Joel. Yoo! Congratulations! Ay, congratulations! Ay, congratulations mo! Congratulations, Vina, Joel. Uy, salamat ng Jeffrey. Salamat, Gid.
Salamat sa inyo. Ay, congratulations po. Salamat. Ay, congratulations. Congratulations. Din kita karon. Once again. Tapos yung graduation. Karon din pa makaon. Amo gani. Kaon gid ayo no. Amo gani do palakaon gid si Lolo Jong ya. Ay oo matuod. Ako ba iya basta kaon gamba. Congratulations, Joel. Oy, Vina. Congratulations. Mahal ka siguro sa balay na lang kita makaon. Di bala ng Jeffrey. Madamo kami dito sa handa. Oh, sa balay na lang kita. Mayo dito kay hindi kita ma... Kuya. Congratulations sa iyo. Congratulations. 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 Uy, Bascobado. Congratulations, Bascobado. Uy, diyan na ko pala. Nakita na sa unahan, ho? Dosi Agad, Malina ako. Sigar Uy. ko. Nakita mo, nakatulog na rin, ho? Gatuloy alaway ho. Amo maturo. Wala si galing nagpalapit. Gani? Naglakat sa lakyan niya, ho? Ay, Grabe do. siguro. Kamangaranon gigali siya no? Oo, naglantaw gito sa Dali graduation na ka ni mo. Joel ni Vina. Babayin ninyo siya dira. Sakay na lang kamo sa salakyan ko kay makanto na kita dito sa balay. Dali mo. Oh, Ay, maupod ko ha. Oh, maubod mangko ah. kumano ay. Ako si Dindo, isa sa mga salaligan na kinsugo ni Boss Jeffrey nga magbantay kay Joel. Kinahanglan, protektahan ko gid sang maayo si Joel. Hindi ko pagpapabayaan nga mahalitan siya sa malain nga mga kamot. Hindi ko gid pagbayaan nga may makahalit kay Joel. Hindi gid. No. Saan na bala si Joel? At migonting oh. Matuod. Hayabaw, anong ginahimo yan naman? Nagaistorya sa mga tao man di sila eh. Ay, kawa may inabyanon manggali sinang nga bata, no? Amo gani. Pero wala na siya mahimo. Kay pakastigo na sa ato ni Boss Gardo. Ato ng ibang tanga upo do. Gabantay man kun siya no makatsansya. Wala pa man do si Boss Gardo haw. Wala pa man. Ginahulat-hulat ko pa man ganing nga mag-text ning ibang tanga upo do. Si Larry bla. Kabalo ka naman nga sip-sip man ang adaan ng tao nga to. Siya permi nagadikit-dikit kay Boss Gardo. Ang importante nga kung may ihatag si Boss Gardo, makaambit ha. Amo matuod. Sige. Hulat-hulat kita kung ano gid man ang matabo. Bah, hala, nakita mong nagapakanto diri oh. Ay ala, malabay diri sa ato ng wow, sexy, kagagwapa. Si Vina, ina. Bugnohon ko bla. Hi, miss. Hi. Nauna na ako sa inyo, ha? Ay, abaw, ginsapa kita. Ginsapa kita kay nakita yung kagwapo ko. Anong kagwapo mo? Kagwapo ko siguro. Lantawa lang bla karon kay. Kung hindi na si Boss Gardo sa iya, ari man ko. Gintampa mo ko haw.
Nagahandom kabi nga nagabugtaw. Nga man ho, hindi pwede. Hindi Lantaw lang di balaho kami. May basket sa TV ho. Abay, ini ang basket. Importante. Makita ko lang ang kaseksi ni Bina. Isugid ka kay Boss Gardo. Joke lang. Ay abaw. Do si Obre man nang sa atubang balay nila ni Jeffrey ho. Ay abaw. Nagalantaw-lantaw siya kay Jeffrey sa sulod siyang balay ho. Ay kakitaon, nigali kay bukas lang ang gate. Sinong ginahulat siya naman? Si Bina? Ukon, ginapantasyahan ni si Jeffrey. Pwerte nga bata ni si Obre. Are na malapit tala ako sa iya. Hi, Obre! Ay, kabayo nga tigulang. Nano ka man imo, iya man. Ay, makibot man ta sila si Imulo man. Nano ka di? Kuhan lo. Nang ano? Nagasala-sala ka haw. Kuhan, ginahulat ko lang ding best friend ko nga si Bina. May ginbakal pa siya gali. Wala pa di siya ho. Ginahulat-hulat mo si Bina, pero si Jeffrey nga obra mo katulong? Natural na iyalo. Ikaw imuya. Ikaw ha? Nano, may pitik mingaw ka kay Jeffrey? Lalayo, wala pa na iya sa pinsar ko. Wala sa pinsar mo, pero nasa puso mo? Hindi bala ka da imuya. Marites ka gid nga klase tigulang Lalayo. Pero, matuod ang ginasiling ko no? Basta. Bu, nagpalang napsi siya ho? Ano ginatulok-tulok mo sa akon? Bas ikaw guro may luyag sa akon Lalayo. Wala na sa pinsar ko day. Kaya nga tigulang na sa lulo mo. Lain niyang gusto ko. Tigulang man nga pariyo ko. Tuod? Tinga. Bayi na lang kuya bla. Aras pare kimpoy ho. Nagapakadto dire. Pare kimpoy. Dali bla. Bakal tabla tubaan ay ho. Kwanta to mga pites tubaan. Grabe ba? Tuba ipangapin nyo? Kami pa ya. Dali na pre-kimpoy Bayin ang babae nga naghihigugma. Kabalo ka naman na isang naghihigugma. Hey, ato na si Lolo Ilyong. Kag si Lolo Kimpoy. Dubukingon pa ko nila ba? Sinang Jeffrey? Nagatubang dari sa akon. Kagwapo gid siya. Pangilayan ko siya bala. Hindi na. Basi-masiling siya bala nga. Ano ko nga babayo? Bala na. Nung Jeffrey. Hulaton ko lang di si Bina. Ato, nagtango siya sa akon. Busing! Kinanglan mabantay na tundri si Joel. Amo gani. Kinanglan hindi siya magkapalagyo sa aton. Amo gani, boss. Kinanglan nga kita gid magkakastigo siya. Kay kinanglan kayo na to na pagkastigo sa iyang inablang mainutil gid siya.
Amo gani, boss. Hindi lang malayo diri sa akon kinamtangan. Sa balay ni Joel, makita ko ang bali. 4 ka mga tao nga naga panilag. Kaga nakita ko nga seryoso sila nga nagapanilag sa mga balay. Nga daw ato balang may ginabantayan sila. Kung hindi ako magsala, ginabantayan nila kung saan umagwa si Joel. Ihanda ko lang adaan ang akong kaugalingon. Kay kun matabo, may sambuwa gid nga matabo. Awayon ko ang mga tao ngay. Masarangan ko sila nga awayon. Masarangan ko sila nga awayon kung ginakinahanglan. Subo nga rin na kami diri kabantay sa balay ni Joel. Kag kinahanglan, nga padalan mo kami diri garuso ang tugang at tinabubusing gardo. Kaya daw, maalanganan kami diri kay kadamo sa busang tao diri busing. Gusto ko kung tani, madamo kami diri busing. Parang may backup. Kay kung ano gid man karon, tapuso na lang namon ni si Joel. Sige, bossing. Amo lang akong gitawag sa imo. Bossing Gardo. Kintawgan ko na si Bossing Gardo. Ara na dugay-dugay ang mga tao nga mapadala o kung ipadala niya sa aton. Bugali, kag kinaglan, matawgan ko man si Unteng. Ako pa ya, si Bulldog pa. Kinahanglan gid nga matapos ta ng adlaw gayni kag matapos ta naman si Joel. Si Joel. Ano ba lang natabo sa akon?
Nga bala nga ginakulbaan ako. Hindi ko mahangpan ng akon na batsyagan. Do ato balang ginakulbaan ako nga daw ambot. Do may matabugid. Si Vina. Kumusta na yan siya man? Pagkatapos naman ka ginakaon, wala na gini ako gintawgan. Kumusta na yan si Vina man? Hindi ko nagid maampan ang ako nabatsikan kadto. Do kasi aron ako. Ato pa bisagwa mo nga si Are. Ay nako. Dumangihi ako. Ay, may pa siguro. Mabangon na ako diri sa akong ginigdaan. Makadto ako sa banyo. Ay, kita masiar gid ako eh. Yeah. Nagapadulong na kadug diri ang ginpadala ni Bossing Gardo nga tao. Mayo ko na mo sinabosing, lari. Kinahanglan nga hindi pa matapos ang gabi ini. Mapatay na naton si Joel kung makastigo kag may notel man lang. Sige. Sige, hulaton nato ng tiyon. Ato na. Kinahanglan, makakadto na ako dito. Agod na makakuha man ako kung anong ihatag ni Boss Gardo kung makastigo na namon si Joel. Bunano man ni si Boss Gardo. Kagamay man to kay Joel, tapos siya laman isa. Damo kami makastigo. Bahala na siya. Ang importante, may ihatag siya sa akon. May ihatag siya gali sa amon. Abaw, may ngagaw na ako dito. Matindog na ako. May pila pagid kapilog ng mga tao nga nag-alabot. Kung hindi ako magsala, mga kaupod na nila. Kuna mo, patamaan gid gali nila si Joel. Hindi ni mahimo. Kinahanglan pangapinan ko gid si Joel. Hindi ko pagpanugutan nga matandog siya sa mga tao nga na. Mahanda na ako. May rampul kid nga matabo. Ano ining ginchat sa ako ni Tindo? Madamo kuno sang tao nga naglibot-libot sa balay ni Joel.
Mga tinaw naman ini ni Gardo. Apang nagapasalig diri si Jindo nga iya lang ko bantayan sang maayos si Joel. Hindi ko na niya pagtugtan nga mahilabtan ini sa mga tinaw ni Gardo. Pag-abot ko buwas, pagdunggo sa ning barko nga akong gisakyan niya. Tawagan ko dayon ang akong abyan nga pulis. Mapabulig ako sa iya para sa seguridad ni Joel kag amo man ni Vina nga akong manghod. Mati ka mo sa akon. Boss. Ako si boss ni Unting. Boss. Ginsugo na ako ni Boss Gardo. Nga kinahanglan, kastiguon na naton si Joel. Ay, wala problema, boss. Kamo. Sige, boss. Sige, kiparaan kami Kuy problema, boss basta ikaw. This Joel, bukas mo kwad ko, boss. Uy, may bading, oh. Ming kay mo ya. Amo gani. Ako gihaw. Hindi kayo. Para sa kita lang niya makakuha boss ang kwarta. Sige. Sige, boss. Tingnan mo. Kumusta na ay hadaga ko na po dito ba? Ay, bahala na lang okay ba lang to si Joel abay pa siguro. Matulog-tulog ako. Bossing. Ginahanglan mapatay na nato ni si Joel. Amugali boss. Maluy ka mo sa akon. Maluy ka mo. Ako. Sabi ka, pagitaon ko ikaw, apaw. Kinapagita ako nilulukin puy ko. Maluy ka mo. Maluoy ka mo. Maluoy ka mo kuno ang balian. Oy, maluoy. Inday! Joel! Hindi. Malaid ang tabgo ko. Gaman malabo atong tabgo ko sa apo ko man. Kinaglag na mabalik ko sa sabon balay. Gaman din pa ako nagtulog kay Parimilo yaman. Nga kalain yun sa tabgo ko. Kalain yun. Bossing! Ano bala ang inyong mga naloy? Pag mayong gabi gali sa inyo. Pwede bala ako maka-intra? Totoo? Anong intrahan mo? Contest kung paano mabuka ang nawong sang tabo ngayon
Ano gid bala ang matulog? Basi kun pwede ako maka-intra. Pa-intrahan man abi niya ako. Choy, hindi ka lang mag-intra, Choy. Maluwi ka sa kagalingon mo. Amo gani. Gusto lang ako mag-intra sa inyo. Hindi mo. Sige na. Pa-intrahan niyo ako. Abaw ma-intragid siya. Sa ako nasay ko, kag suno man sa inyong mga pulong. Ang lalaki nga ini ang inyong punterya? Siya nga mong punterya. Anong labot mo? Wala sang sala ang lalaki nga at kinahanglan din ninyo sa piton. Kung hindi ka mo gusto nga may malain nga matabo sa inyo, Ayabaw. untatin ninyo ini. Hindi namon pagutatan bangon may sala sa sabusing namon. Liwaton ko mga nonoy. Kung hindi ka mo gusto nga may malain nga matabo sa inyo, tulugi ini. Tukon. Gusto gid ka mo. Sang rambol. Abawa, isa ka lang, kag madamo kami. Wala kasamay mo samon. Kung gusto ninyo sang rambol, nakahanda man ako nga magbato sa inyo. Mga talpulano. Ginambalan ba kami nga tarpulano? Inang dako mo gid nga sada. Sala. Boss, naragang kasala ka pa sa script mo. Ay kagwapo abi sa lalaki ngini. Choy, maluwi ka sa imo kagalingon, Choy. Hindi ka lang, Choy, mag-intra, Choy, maluwi ka. Amo gani. Nga magpalayo ka na lang diri. Buang. Baw, grabe nga tao nga ni Bossing Onting, May isa ka tao nga nagabalabag sa bagay mo sa mga tinago. Ni Bossing naman iban. Bossing Onting. Amo gani boss. Anong buhaton to sila boss? Nano nga. May armas ka. Iro na to ng tao nga nagabantay. Ayos. Tanawon talaga ron. Why na may mo sa ton? Sige, Bossing Onting. Bungat, kaya akong mabuhat. Inaya. Bueno, kung gusto ninyo sang rambol, nakahanda akong magbato sa inyo. Abaw babato kagid. Pero pirdipilo man ako kung madamo kamo. Ako, isa lang. Pag kamo madamo. Anong plano mo? Kailangan isa-isa lang. Agod nga patas ang away. Isa-isa lang. Sige, isa-isa lang. Isa-isa lang. Kay agod mapamatud-an ninyo nga matuod gid ka mong lalaki kag hindi ka mo matalaw. Ano pa matjag mo salmon? Agiaw? Bueno, suguran na naton ang sambuwa. Sige, ako, ama, Tuto? tira sa imo. Sige. Ari. Ikaw? Ako. Ikaw ang mauna? Pagpakig-away sa akon? Sige. Ako. Ihanda ang imo kaugalingon kay
Yanda ko manangakon kaugalingon. Sige, boss. Sige, boss. Tara, boss. Ay, ya. Oh. Nagahanda siya sa pag-atake sa akon. Ay, 1, 3, Ara. 1, 2, 4. Nag-action-action pa siya. Ay, Atakiwan niya pa. Malikaw ako. Ay. No. Nakalikaw ito niya. Sa masunod kong pag-atake sa imo, hindi ka naging magkalikaw sa akin. Liwat naman siya nga maatake sa akin. Likawan ko ina. No. Nakalikaw ka naman. Oh, madasi ka lalaking ini. Katubig kampoy ako. Ano nagtingog? May silipon siya. Siguro. Si Boss Jeffrey ini. Nagtingog ang akon. Cellphone nga may top-up. Karon, lipat to siya. Naghahanda naman siya sa pag-atake sa akin. Likawan ko naman ina. Ay, animal. Nakalikaw ka siya. Itikogit ba? Itikogit siya maportarya. Dugit nagal ako. Ako naman na masumbag sa iya. Gamitin kong akon. Dugit nagal ako sa atake ko sa iya. Sibong sangkilat. Nakita ko na. Sa akon. Daw ginakapoy na siya. Hinali ko siya nga sumbagon. Dira sa iya nga apipingig. Pareho sini. Kasakit. Naigo ko siya sa iya nga apipingig. Kasakit. Nakurug-kurug siya. Pasundan ko pagi din ha. Ako na lang nga nabilin. Oh, naperdigid si Larry. Si Bossing Larry. Ay, kanami sa mo tindakan, Bossing Larry. Apag, wala na sa tinaon. Ako ang masabak sa kontra. Kinahanglan, maperde ko ang lalaki gini. Piray, boss! Piray, boss! Ako pa, birahan ko gini. Amo na boss! Nagaparay lang sa muha. Hindi ako maka-timing sa pagdalagan kaya aras sila sa tunga sandalan. Sige ba, boss? Piray lang ang laking ina! Magtanaw lang ka mo! Ano ba lang buhaton ko man? Gusto, tawagan ko sinong Jeffrey. Tawagan ko. Ang isa, pagpanilag kay Jewel kung nagano siya. May manilag kuno sa akon. Oh, Diyos ko, buligi ako. Ano ba buhaton ko? Para matawagan ko sinong Jeffrey. Ano? Hindi ba na ako makagawa diri kay ara sila sa tunga sandalan kakaratihay. Do sa pamatsay ko do, karat-durgid ang lalaking ini. Kag ano ba lang rason kung nga angay ako luwason.
Ano ang rason? Ano ining ginchat ni Dindo sa akon. Kadamo kuno sa mga tinawo ni Gardo nga nagsulong kay Joel. Kag si Joel, wala na kuno niya nakita kung sa diin na. Oh, ang animal nga Gardo. Kag silang padre ni Dindo. Kinahanglan kuno niya ang backup tungod bisan pa kuno nga hindi siya masarangan sa mga tinawo ni Gardo. Apang sa banta niya, malutos gihapon siya. Tungod nagadugay, nagaluya siya. Oh, kinahanglan, tawagan ko dayon ang akon nga kontak nga pulis. Agud pakadtuon ko dito. Samtang hindi pa ulihi ang tanan. Kinahanglan buligan ko si Joel, kagamuman si Dindo. Ang animal nga Gardo, wala sang maayong ginhimo kundi tublagon ang pagpuyo sang iban. Ara, pipila na katawang akon natumba. Kag kasakit sang ila panulok sa akon. Subong, sino pa ang mabato sa inyo? Sino pa ang gusto nga magbato sa akon? Kare kamo, kay nakahanda ako nga makighampang sa inyo. Bato kamo, kag indi ang lalaki nga to, ang inyo uyangan sang panahon. Ukon, naandan na lang ninyo ang lalaki nga to. Ako ang awayon ninyo. Ako, mga bugoy. Hindi pwede nga magpundo lang ako diri. Kinahanglan nga mahimuon ako. Agud makabulig ako kay Joel. Malagat ako sa bunggit. Si Vina ina. Vina. Nung Jeffrey, may kaduan ka? Oh, may lakstan ako nga importante. Nung si Joel, buligi siya. Oh, buligan ko si Joel. Salamat gid nung. Kag kamo maghalong ka ba diri ni Lolo Miloy, ha? Oo, nung. Kinahanglan, hindi kamo magpasulod sa hindi ninyo kilala. Nung. Kaya base may tao nga ginsugo si Gardo, agud sudlon kita dere. Oo, nung. Sige, maghalong kamo ni Lolo Miloy. Okay, nung. Ikaw man, halong. Kinahanglan, may mahimo gid ako. Wala pa gid kapanawag sa ako ng tao nga kinsugo ko. Agud tultulon ang ginapadaguan subong ni Gardo. Nagtawag sa akon pagugid lang ang apihan ko nga pulis. Kag nagpabalo nga nadagpan na nila ang mga tinawo ni Gardo nga naghingabot kay Joel. Apang
Wala gid kuno nila mahibal kung sa diin na si Gardo. Nanago naman ang animal nga Gardo. Madanlo gid ang Gardo ngayon. Wala pa gid siya magkontento. Ginpasakit niya si Joel. Kag subong gusto pa gid niya nga lupugo na gid dinhi. Agod sa sina, wala na sa may makapugong sa iya gusto. Ang gusto niya nga ang kunon ang akon manghod nga si Vina. O pang hindi ko kapagtugtan nga makapalapit bisan lang sa ugsaran sa ngamon balay, Gardo. Ay, kagina pang hulat ko sang message no ng Jeffrey. Apang wala gihapon. Tapos si Joel, nagaring lang cellphone niya. Ay, Diyos ko, kabay pa nga. Wala lang sang malaing nga natabo sa iya. Kabay pa nga wala lang sang malaing nga natabo sa palangga ko. Ari, nag-chat si nung Jeffrey. Oh yes, Diyos ko, salamat. Salamat, Gid. Kinpamatian mong pangamuyo ko. Nadakpan ako ng mga tinaw ni Gardo. Salamat, Gid, Diyos ko. Si Joel, kamusta na siya, Ihana? Mayo pa siguro. I-message ko siya. Joel, kamusta ka na? Okay ka na, dira? Para dira si nang Jeffrey. Kag may tao na siya nga nagbulig dira sa imo. Siguro okay lang si Joel. Tawagan ko siya. Oh yes, tara nagaring. Ay, kabay pa nga sabto niya. Joel, sabta na. Sigurado ko regresala na si Vina sa pagpamangkot sa kinang Jeffrey karon. Kung kumusta na ako dire. Apang, sige lang. Kitawgan ko siya dugay-dugay. Maayo gani kinakakadto dire mga pulis kagina. Una ko gid sa matatawag ni Vina kay inakulban ako sa natabo. Kadasig sa lalaki nga pag-away sa mga nagsulong diri sa balay kay ina. Sino bala ato siya man? Sino ato siya? Kagaya ako iya ako ginbantayan. Nagapinitla pa ako. Oh, animal. Oh, ano ining natabo sa akon mga tinawo? Ay, madamo sang nakastiguhan. Sang isa ka estranghero nga nagabot. Agud sa pagbulig kay Joel. Oh, daw nang inutil ang akon mga bata-bata. Oh, sino ba ang tao nga to? Sino? Kinahanglan gid nga. Oh. Do sa mabuang ako sa papaminsar. Nagalibog ang akong ulo. Sino ba lang nagbulig kay Joel? Si sino? Oh. Bina. Nagakinam-kinam na gid ako nga mangin akon ka. Kaya nga abala nga sablag gid si Joel. Nga aman. O do sa mabuang ako. Litsi!
balita? Ari kagali diri, day? Hala, Lolo Ilyong, nga aman. Day, may balita ako sa imo. Ano na, Lo? Ay, ang mga tao bala nga buot kung tani nga magkastigo kay Joel, Ano, Lo? gindakop sa mga pulis. Ano? Matuod gid gali ko na mong hambal ni Ninong Jeffrey sa akon. Ay, abi buday, hindi ko kilala ang mga tao nga ato, do mga hurong. Pero nakita ko na di nga nagalagaw-lagaw sa aton barangay. Bow, ano man yang sala ni Joel sa ila kay kabuot man sina nga bata? Amo matuod, Lo. Ambot, naanoy na sila. Oh, kinahanglan. May balaan aton day kung sinong nagsugo sa ila. Nakaibalo na yan si Lolo Ilyong, ha? Si Gardong, ang may pakana sinitanan. Pamatsyagan ko day. Do may labot gid si Sinulo. si Gardo. Ha? Oo. Nakita ko abi ang salakyan niya. Dumduman mo siyang nagligad, siyang nag-graduate na kamo ni Joel. Oo, Lo. Nakita ko ang salakyan niya. Wala siya makahibalo nga nakita ko man siya. Grabe gid ang tulok ya kay Joel. Kagrabe gid ang panulok ya man sa imo. Tuwatog lang. Dumay pagnanasa gid ya baladay. Ikaw ba, Lo? Tuod man. Sige lang, Lo. May balanggid nato ni na. Nag-imbestigar naman si Sinong Jeffrey. Ay, amo matuod ay. Uy nga napahaos ka haw. Kwani? Nasubrahan ka siguro sang hibi sang paminsar kay Joel, no? Natawgan mo na siya? Oo, Lo, pero wala siya nagasabat. Sige lang. Bisan ako man siguro sa mga natabo nga ato. Kulbaan man. Babayi lang kay duga-duga manawagin na si Joel sa imo. Sige lang, day. Kay kung may mabulig ako, buligan tagid kaya. Buligan ko kamo ni Joel. Man, butong-butogin ko yung adaan sa inyo nga duwa. Bisan si Premiloy. Apaw! Gusto yagid nga ikaw ang mapangasawa ni Joel. Bisan si Parikimpoy, amo man sina ang gusto. Bisan si Manong mo Jeffrey gani, do kanami naman siyang pagtamod niya kay Joel. Anak sang kagangagi. Busonting, maayo lang gani kinakapalagyo kita sa mga pulis, no? Maayo lang kay nakita ko sila layo pa. Kag samtang nagapakig-away ang aton mga kaupdanan, kita yung aduan nakapalagyo. Amo matuod, boss. Ay abaw, ano na lang ayan ko nadakpan pagid kita. Kinahanglan, makapalagyo kita diri ya. Wala kita diri sang labot dapat. Amo gid, boss. Kita ya, suhol man lang niya aton haling kay Boss Gardo. Amo gid bahala na si Boss Gardo da. Basta kuya, plano kuya magbagong buhay na ya. Hindi na kuya magsulod, kag magsunod-sunod pa kay Boss Gardo ya. Ay, boss, ginakulbaan ako. Basi bala ko ni tudlo tas ang ibanda nga upo daw. Abala sila daya. Basta kuya, mapabugnaw kuya anay. Total, nabaton ko naman ang katunga sang suhol ni Boss Gardo. Sige boss mapalayo tayo anay diri sige, mangita kita sang bus nga masakyan. Inablang, hindi kita madali-dali mabalaan sa mga pulis. Amo gani. Malagyo gid kita diya, boss. Malagyo kita. Animal. Nadakpan na daw ako kapon. May kani kinakapalagyo ako sa mga paggamot sa kapulisan. Hindi na ako nagkanto sa may iskinita. O kagahod.
Oh, kinanglan, hindi ako makitaan sang mga tao. May nagapangayo pa sang bibiron saya, mama. Kidahaglad nga masugiran ko sini si Venus ang kamaturan. Kay kung basi bala, magambal siya sa akon nga nagabinutig ako sa iya. Kadtuan ko siya sa buong. Kag sugiran ko siya sang kamaturan. Sugiran ko si Vina. Kag gusto ko nga hindi siya mangakig sa akon. Kag kinahanglan masugiran ko si Vina sang kamaturan. Hello, Gardo. Mayo kigid sabat mo ang akong tawag sa imo. Ako galigi sa Bukatinaw. Pasensya ka na, Bossing Gardo. Nga nagardo na lang ako sa imo. Bungod kay maganda ka. Kay isa ako sa mga nadakpan sa mga kapulisan. Kagid ako magsugot nga mapreso. Kung hindi ka makahimo sa pagi nga mapagwa ko diri sa presohan, so wala na ako sa mahimo dira. Ikanta ko na tabo. Ikanta ko, Gardo. Balik na. Bye. Oh, tangkuloy nga klase sang tawo. Animal. Kung mag-amo sini, alanganin ako. Alanganin ko na matuman ang akong gugma kay Bina. O animal nga klase sang tawo. Hindi gid masarigan. Nagkanta gid siya. Kag ginpahog pa ako sang buang. Daw nagapamahog pa ini. Hapang subong nagalibog ang akong ulo. Nagalibog ang akong ulo. Kung anong akong buhaton nagud. Maangkon ko si Bina. Buang gid. Nga aman. Nga daw ginadulukan ako sang kahigayunan. Nga! Maganda ka, Jewel. Maganda ka, Jewel. Maganda ka, Jewel. Maganda ka. Doon nagasalim mo ang nako. Animal. Animal! Ay, amo bala, sir? Ate, sige, sir. No problem. Paibalon ako si Lolo Kimpoy, sir. Paibalon ako siya. Oh, sige, sir. Oh, sige, sir. Bye.
Grabe, oy. Grabe ka lang natabo dito ni Joel, oy. Ay, kinanglan nga. Matawagan ko si Ariela. Ay, ginoo ko ano ba lang natabo mo? Nga ba lang nga madamo sa mga lalaki nga nagalas-lagas kay Joel? Ay, maghandom sa kabuhi ni Joel, oy. Sino ay na itong lalaki nga nagbulig sa iyo? Sino ay na ito, Moin? Oy, Beshi, kamusta ka na? Bes, okay na ako. Ginaulat ko na lang ang tawag ni Joel. Uy nga ako, kamusta na si Joel? Okay lang siya ko, no? Nagkakabalaka gani ako sa iya eh. Kay gusto ko na tani nga magkita-anay kami. Pero ano? Ambot. Wala pa siya nakatawag sa akon kung saan kami makita-anay. Ay, ambot Beshi, hindi ka magkabalaka. Makita-anay ka mo ni Joel Makita-anay ka mo. Amo gani Kalaing gan isubusang pamatsyag ko. Ay, uso nga daan subong trangkaso kag ubo-ubo. Gani. Tapos, amo pa ning jutayan ni matabo sa iya. Kastiguhon siya kuno tani. Oo, galing may nagbulig sa iya. Uy, mayo lang yung jali. Gani man. Ala, nag-chat kali sinong Jeffrey. Nagkita na kuno sila ni Joel. Nga, sinong Jeffrey di inaw? Ato dito. Nagkadto sila ni Joel. Ari gani nag-chat naman siya luwat. Ano kuno? Uy, sa naman kung ari ko di? Baw Kabala Aubrey damo ka ginabalaan. Basta, ang balala sinong Jeffrey nga. Okay lang ko di Ayos Oh, do sa mabuang nagid ako. Joel, animal ka. Pina hindi ko ikaw maangkon tubtub aras, Joel. Ang animal nga Joel. Ganing mayo pa. Ako mapatay sa imo. Joel, animal ka. Katuan ko ikaw sa bungid. Tudason ko ikaw ang pisti ka. Hindi ko maangkon si Bina tubtub yara ka. Gani. Katuan ko ikaw sa bungid. Katudason! Joel! Malakat ako sa bungid. Subong arigapon ako. Kag nagabantay diri kay Joel, hindi ko pababayaan ang ulitaw ngayon. Makaluluoy man ang bata ngayon kung pabayaan ko siya. Nakaibalo ako nga may pagabuhaton ang nagatinguha kag nagahantom sa paghalit kay Joel. Agud lang nga maupangan kag masablagan ang ila pagigugmaanay ni Bina.
Bantayan ko sang maayo si Joel. Bantayan ko siya sang maayo. Kinanglan hindi ako managpan sa mga kaupod ko sa mga tinawo ni Bossing Gardo. Kinanglan nga magkapalagyo ako sa ila. Tawagan ko si ang isa ko ka Bossing maliban kay Gardo. Mapaliwaliwanay ako sa syudad. Mapaliwaliwanay ako. Maayo kay serum na. Kag nakasuksok ako sa maskara. Wala sang may makakilala sa akon dire. Dir si bangga ngayon eh. Dir sa bangga ngayon nga masamig nalabayan ni Joel. Kun siya magpauli halin sa eskwelahan. Diri ko siya bantayan. Ang akon messenger. Nagalagting lang. Pero pabayaan ko na. Hindi na ang importante. Kundi ang kabuhi ni Joel. Kinahanglan nga matapos ko ikaw, Joel Subong. Kinahanglan nga matapos ko ni kay Subong. Ihanda ko na nga daan akong pistula. Are! Pila na lang kation. Ang imo itinir sa kalibutan, Joel. Pila na lang kation. Ari na ako, malapit sa bangga. Nauna lang ako kay Joel dirisang pila ka distansya. Kag mayara man siya idea. Ginabantayan ko siya. Anay ka, i-chat ko siya nga hindi anay magpadulong dire. Ukon magpadayon. Madali lang. I-chat ko siya anay. Joel, Nonoy, hindi ka lang anay magpadayon dire. Ay na, isend ko na ni. Ara na, ato na. Nakahibalo ko nga. Nagabukad ina siya masami sa iyang cellphone. Kag, nakahibalo ko nga. Nakita na niyang ginchat ko sa iya. Ano na? Sa poste, malapit lang sa bangga. May isa ka lalaki. Dakuon. Kag nagamaskara. Hindi. May kinahanta siyang pistula. Kung hindi ako magsala, amo na ina ang tao nga. Naghingabot kay Joel. Ihanda ko man nga akong armas apang hindi ako magpasatom. Ihanda ko man ini. Isa mo lang kapag sala lalaki.
Isa mo lang kapag sala. Himuon ko ikaw nga inutil. Animal. Kadugay sang jewel nga to. Madamo sang nagadalabay at nang wala siya. Wala ko pagit siya makitaan. Sa di na balang gago nga jewel. Sa diin na siya. Mahulat pagit ako sang gamay nga tion. Agud man nga makasibat na ako diri matapos kong matuda sang buang ngayon eh. Kag sa sina, maangkon ko naman si Bina. Bisan hindi nang iya dughan o kun kasing-kasing. Ang importante ang iya lawas. Ang iya pagkababay. Sa di na balang gago nga jewel. Pa, ara na siya. Ara na siya. Ihanda ko nga daan ang akong pistula. Palapit pa jewel. Palapit pa. Agud mabaton mo ng imo katapusan. Para na siya. Karon na rin katapusan mo na ni Joel. Katapusan mo na. Bibiro tao. May naghangsakon. Sino? Sino? Ato, naigo ko ang lalaki nga nagamaskara. Kag naghuray at siya, palapitan ko siya. Nagakinago ang mga tao. Choy, Chay, idi lang ka mo magpakulba. Ako mahibalo sa lalaki ngayon eh. Pagyan ninyo ako, kay palapitan ko siya. Salamat. Malapit na ako saya. Ara na siya. Lalaki. Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka nga naglutang sakon? Sino ka? Ikaw ang dapat magpakilala sa imo kau karingon. Ubahon ko ang maskara mo ngayon. Agud makilala ka. Ay. Naigo nga kun isa ka kamot. Kag isa ka tail. Naging buhat mo ini. Anong atraso ko sa imo? Kag anong buhat silingon sini? Lalaki! Ano? Ubahon ko ang maskara mo ngayon eh. Ubahon ko ini. Ikaw? Wala! Si Gardo! Ikaw ini. Gardo. Ikaw gigalit ko na mo. Hindi! Hindi! Nakita na siya sa mga tao. Ako magpasugot. Hindi! Dok pa ninyo si Gardo. Kinanglan, hindi na siya makapanghimo sang sala. Ngayon nabuhat siya kay Joel Bordan. Kag kinanglan, matarong man niya ang mga kasaypanan nga nabuhat ni diri sa aton syudad. Yes, sir.
Kinahanglan sir nga madakop kita si Gardo sir. Amo gani sir. Katonto gani na siya. Oo. Kag kinahanglan kamo nga mga alagad sang otoridad. Hindi kamo matagaan sang kwarta o kung hindi madaskan sang kwarta ang inyo sungad. Hindi sir. Amon gidya tungdan ang amon katungdanan bilang alagad sa kasubuan. Natapos ko na nga naradyohan ang mga pulis agud nga magkuha sa imo diri. Pabuta ang mga alagad sang kasuguan. Agud nga manabat ka sa imo mga sala, Gardo. Hulat ta sila. Nakita na ko sa mga tao. Kag nakilala na nila ako. Gusto. Hindi. Ano nga kung buhaton sila? Ano? Animal ka lalaki. Animal ka! Sabton mo sa mga alagad sang kasuguan ang imo mga sala, ang imo paghingabot sa kabuhi ni Joel kag sa paghigugmaanay nila ni Vina. Sabton mo ina, Gardo. Sabton mo ina. Inutil na ako kun amo. Matuod. Mainutil na ako kun amo. Matuod na. Ato na. Naglakat ng lalaki nga. Wala ko makilala kung sino. Ay, ang mga tao. Daw sa hindi makapati nga ako ini. Kag raman si Joel. Kag hindi. Ang hakon kamot kag tiil. Ang hakon isa ka kamot kag isa ka tiil. Ginlutang sang among nga lalaki. Inutil na ako. Inutil na ako. Hindi. Ara na ang mga pulis. Ara na sila. Daw hindi gid ako makapati sini. Daw hindi gid. Apag ano? Ano sila ko ganahibo? Wala ako sa natamduman. Wala ako sa natamduman nga sala. Ganahibo kay Chigardo. Wala gid. Apag ganabuhat niya ini sa akon. Hindi ayan. Siya ba naturason sa pagpakastigo sa akon? Siya ba na yan na to? Diyos ko. Wala man ako sa nanduman nga bisan isa kasala. O kung wala man ako sa nanduman
nga nag-away kami nga duha. Gusto. Nadamdaman ko na. Ito rin istoryahan ay kami parte sa kay Vina. Nga gusto niya. Nga palayuan ko na si Vina. Apang anong rason? Ano? Ay, grabe gadya. Ay, hindi ako makapatigas si Gardo balagaling magkabuhat sa siyang kasaypanan sa imo po, Kimpoy. Ay, amo gani pare. Kinahanglan na magpresyo gid siya kag mabayaran gid niya sa bahal ang ginabuhat sa ako na po. Amo gani pare. Kag pasalamat man ako sa kadindo. Grabe siya, no? No superhero siya. No si Condorilla siya. Amo gani pare. Pag hindi kita ya magpasalamat sa iban nga tao kundi sa Ginoo. Kay ang Ginoo gingamit siyang instrumento si Dindo. Kung sa bagay. Te, ano pare? Dinta ba inom tuba sini? Amo gani pare. Sige. Bagad kita kay pare Ilyo, kay pare Biloy. Kagday Jeffrey, pasalamatan naton sila. Kag mainom kita sa tuba. Amo na ya. Karon nga napriso na si Gardo. Hilway na si Joel. Kag wala na sang may mahingabot pa sa iya. Kag panahon na naman nga akon asikasuhon ang para sa kalipayan sa akon manghod. Kag amuman kay Joel. Malakat ako sa bunggid. Asikasuhon ko ang akon mga handom para sa akon manghod kag para kay Joel. Subong nga nakagraduate naman sila. Kag wala na sang Gardo mahingabot pa sa ila tungod na priso na ini. Nga nagpadala ako. Nga nagpadala ako sa akong kahisa. Nga nagpadala ako sa akong kahisa. Subong, inutil na ako. Inutil na ako. Kung mapabalik ko lang ang tanan. Kung mapabalik ko lang ang tanan. Kung mapabalik ko lang ang nagligat. Hindi ako magpakahangag. Hindi ako magpakagago sa akong kahisa. Subong,
amoy ning ako na tamtam. Kag ako nini nga pagabayaran. Ako nini pagabayaran. Karon nga na-file sa korte ang kaso ni Gardo bangod sa iya mga nahimo nga sala kay Joel Bordan kag sa iban pa nga mga tawo. Dalo na siya karon sa Monte. Bangod dito na ipasaka ang final judgment. Yes, sir. Kaginang na, sir, nga hindi na siya magkagwas sa presyon, sir. Para nga wala siya may malitam, la. Ayaw mo gani, sir. Ay kagahod sa bata, sir, ah? Sige lang. Kay ako ni nanak. Eh, pilagit ka bilog ang anak mo, sir, ha? Hindi na mamangkot. Ko na mo kung nadakpa na ang mga tinawo ni Gardo. Wala na kita sang mahimo pa kung ang isa nakapalagyo. Amo gani, sir. Kay kinahanglan nga madakpan naton sila tanan para nga wala nang higko sa syudad ba. Sige. Amo siningaton nga buhaton. Magrobing kita kada gabi. Hindi kita magtulog sa paghulag para madakpan ang mga tinawo ni Gardo. Yes, sir. Sa pamatsyag ko, sir, hindi na to makabalik ang tinawo ni Gardo nga nakapalagyo. Kag, hindi naman to siya makatindog. Ang boss ko bala silingon nga, kadlok lang to niya nga ating uha pa. Manago na lang kita to. Gani, kung hindi na to siya madakpan, wala man yapon sang problema. Ang importante subong nga nadakpan na si Gardo kag grabe man gani ang iyang paginulsol. Kuan na ang malahalod subong nga wala na sang masinabad kag matublag sa relasyon ni Joel kag ni Vina. Di bala, sir? Husto man ang ginsiling ko, sir. Gani mga kapod, magsadya kita kay malinong na ang relasyon ni Joel kag Vina. Naglipas sa gidang panahon. Nadula na si Gardo nga among naghatag sang kagugmat sa amon. Nagkapinitla pa ko ba? Nagilapit ng pagkasala mo ni Vina.
Apang ano ayan ang nagahulat sa amon nga duha. Bayar balas ang mayara pa balas ang katalagman nga mag-aabot sa amon. Diyos ko, ikaw na lang ang bahala sa amon nga duha. Ano balabuhaton ko sini? Karon nga nabalaan ko na nga si Gardo agago ang nagpakastigo sa akon. Kag naghimo sa mga nagkalain-lain nga krimen diri sa syudad. Pasakaan ko bala siya sang kaso o kung pabayaan ko na lang. Gusto ko kung tani nga magreklamo. Kag babalusan man siya sang giyagid paghimo sa akon. Apang ano ang mahimo ko? Bangon daga panalaytay ang kaluoy sa akong dughan. Hindi man ako gusto nga balusan siya sang kasakit. Karon nga nabatyagan na niya ang kapinot sang silot nga nga nabuhat. Oy, Vina. Joel, langga. Oy, langga. Ari ka gali diri? Oo, ari ako. Nga man nakakadto ka man diri sa akon subong. Oo. Nagkadto ako diri sa imo tungod. Ano? Malipayon na ako katama. Subong, wala na siyang balabag sa relasyon nato niya duha. Matod na, Vina. Sinong Jeffrey, malipayon man para sa aton. Vina? Joel. Total, nakatapos naman kita sa pag-eskwela. Oo. Ano abisay mo kung mapakasal na lang kita? Matod ka, Vina? Oo, Joel. Mapakasal kita. Agod nga. Nga wala na sa makaupang sa ato niya pagigugmaanay. Vina. I love you too, Joel. I love you, Vina. Malipayon gidabi subong sa akon, bes. Ako magani, malipayonan ko para sa imo. Ako man? Nagupod gid gani kami diri ni Premiloy para nga makalagaw-lagaw man kita diri sa mall. Kag siyempre, ang ginahulat-hulat mo luloyo. Ang ginahulat-hulat ko, kag ginahulat-hulat man ni Premiloy. Balaan ko na. Ang pamahaw. Sino ko daw? Daw, grabe no? Hindi mapatihan. Si Gardo, grabe gitang luyag si mo, bes. Amo gani Sa una, maayo pa nang istorya niya sa akon. Ay, ang but na lang gidya. Pero sabong, pasalamat na ako nga napriso na siya. Sa bulig ni Ninong Jeffrey. Ay, si Joel galing diin. Ato.
Ay, hala, tudo. Joel, apo. Dali ka mo diri ni Premiloy, ho. Bawa nag-uro storya sila nga dua, ho. Ambot, anong ginistoryahan nila sina? Nagayong-yung gid sila, oh. Ay, sinong Jeffrey gali? Nagatawag sa akon. Hello, nang. Hambala sinong Jeffrey nga, ko di. Oo, ari kami diri tanan. Ay, si Aubrey gali, ari man diri. Di, bes, ano hambal niya? Sige, nang. Sige. Ay, ano ko nung hambal ni Jeffrey? Hindi, Vina? Makadto kita kuno sa sa Kalanaan. Ato na siya dito. Ay, abo, Diyos ko. Excited ako. Ay, abaw, ikaw lang bata ka dumano kay Jeffrey. Sige na, dali na ka mo. Joel, Premiloy, dali na. Malakat ni kita. Salamat, Diyos ko. Kabay pa nga mo namin katumanan sa handog naman ni Joel. Kabay pa. Mayo kay ari ka mga duha, Vina, Joel. Ari na kami, nong. Matawad. Importante ning akong pakighambal gid sa inyo subong. No. Nga man, no? May tungod din sa di bala nagambalanay kamo sa tong nagligad sang wala pang inyong graduation nga kung makatapos na kamo mapakasal kamo nga duha ni Vina. Oo, nong. Kag naistorya naman namon kung ano ang dapat nga planuhon. Amoy na ang rason kung nga ang ginistorya kagid ka po subong. Nahanda na ang balay kag duta para sa inyo nga duha. Wow! Salamat, gid, nong. Amo pala, no? Oo, matuod din na, Joel. Apang ang gasto sa kasal, nong? Ako na ang bahala para sa gasto sa inyo kasal nga duha. Ang importante nga mapahamtang na kamo nga duha, karon nga wala na si Gardo nga masamok pa sa inyo. Oo. Nakabati ka, Vina, sa ginambal sa magulang mo? Apang dumahuya man ako sinanong pero hindi na ako gusto nga madula pa si Vina sa akon kag gusto ko naman nga madayo na nga amon kasal nga duha. Amoy na ang plano. Gani kinahanglan matuman na gid ina. Agud sa sina wala na sang may makapabulag pa sa inyo nga duha. Kag huugali. May trabaho naman nga nagahulat sa inyo. Depende sa inyo kung sa sano ka mo masugod. Tungod ara lang ang obra. Nagahulat na sa inyo nga duha ni Vina. Nung Jeffrey. Vina. Nga wala ka lang naguluhambal dira. Malipayon gid ako katama, Joel. Nang Jeffrey. Abi ko anay kung Malipayon gid ako. wala ka nalipay. Gani sige na. Ihanda ninyong inyong kaugalingon para sa inyo kasal nga duha ni Joel. Madamong salamat, nong Jeffrey. Kag madamo man nga salamat sa imo pagpalangga sa akon utod kag sa imo mga pagsakripisyo sa iya. Nong Jeffrey. Kag Joel, nong mahimo ba lang kung makasal na kamo ni Vina, hindi gid kamo magkalipat sa pagbisita diri sa amon. Sure, nong. Wala gid sang problema. Hindi gid na namon pagkalimtan kag hindi gid namon mahimo nga hasta na lang nga pabayaan ang lugar naton ngini. Bisan matuod madamo sang natabo diri apang palangga namon ni Vina ang aton lugar. Kag isa pa ari man diri si Lolo Kimpoy kag ang akon mga pakaisahan. Sige na. Ihanda ninyo ang inyong mga kaugalingon kag syempre imbitara man ninyo ang mga tawo nga importante sa inyo para makasaksi sa inyo kasal.
O nang Jeffrey, kag madamog nga salamat sa liwat. Madamong nga salamat. Congratulations! Congratulations! Ay, congratulations! Ay, congratulations! Damog nga salamat. Congratulations sa inyo, Joel. Oy, na. Nang Jeffrey. Salamat nung. Ito kagwapo subong sa ato nang Jeffrey ako. Congratulations! Congratulations. Malipayon gid ako nga nakatambong kamutanan si Lolo Kimpoy. Ay, syempre Lidso na gid. Hindi pa ko magtambong. May ice cream mo na! May ice cream, di ba? Gina. Ano ba nang tabo sa imo man? Daw hindi ka mapahamtang ka na. Gusto ko lang sigardo eh. Hindi ka na magkabalaka kay wala na sigardo Gani. Congratulations! Wala na sigardo nga gamo pa sa aton nga kabuhi. Gusto ka. Kagang aton paramdamon subong. Kung pila kabilog nga anak ang aton pagkabuhaton. Muda. Ikaw pala, Joel. Nang Jeffrey. May pamangkot ako sa imo nung. Ano yun Mga pila ka hinaplos ang gusto mo nga makitaan sa amo ni Vina? Sa inyo lang. Joel. Papilang natag ninyo. Ala. Nakabati ka, Vina? Oo. Gani, hindi ka na magpanamdom sa mga kung ano-ano pa dira. Dali na ka mo. Dali na. Para magkakaon na kita dayon. Hey. Matuod. Kana meet kada ako sa Litson dito wag ang luto. Ako nang kaon, di pala. Litson! Dali mo! Dali ka mo! Dali na. Inyo nabatian ang nagtapos nga aton sugilanon. Kahisa sa dughan. Kagsamtang wala pa kami nakapaalam sa inyo sang lubos, mga kaabyanan. Yari na yung mga naghatag papel kag kabuhi sining aton nga istorya. Sa papel ni Gardo, Cheryl L. Aurelio. Sa papel ni Joel, Kevin Burdan. Sa papel ni Lulu Miloy, Rumel T. Pineda. Kag sa papel ni Lulu Ilyong, Emilio D. Magbanwa. Sa papel ni Vina, Catherine Magbanwa. Kag sa papel ni Manong Jeffrey, DJ A. Ariel Mar Iscaro. Mga abyan, sundan naman ninyo sa pagpamati
ang ato naman bag-o nga sugilanon diri sa Marvice Blind Channel. Thank you so much sa inyong pagpamati.